Mapuso pila naman ka mga kabataan sa Negros Occidental ginahanas sa sports nga rugby kag pati man life skills agud mapaumuad ang ilang personalidad. Nakatutok kay Din Pedreso. Speed, power, endurance, kag strength. Pila lang ini sa mga kinahanglan nga physical combination sa sports nga rugby. Una ini nga nag-umpisa sa Pungsod, England paagi sa isa ka football game. Amat-amat na nga ginapakilala ini sa kabataan sa Negros Occidental paagi sa bulig sa Negros Island Rugby kag Filipino Rugby Football Union. Paagi sa community-based programs ng grupo, gintipo ng mga kabataan sa probinsya agud tudloan sang libre sa rugby skills kag life skills. As we work on this for years na and hasta subong, mahambal ko dako ang contribution na subong sang sini na program. Nagatutok ang coaches sa training sa sports sa pag-develop sa characters ng players. Ilabi na ang gender equality sa hampang. Mag-go over sila sa 16 sessions with their players, and mostly for our modules it's focused with gender understanding, like goal setting, like safe play. Nagalaw mang grupo nga magluwas sa basketball kag iban pa nga Pinoy sports. Mangin palaagyan ang rugby para madamo pa nga kabataan nga Negrense ang magbalik sa sports. So we also wanted to create a trail in which rugby will be part of Palarong Pambansa, Batang Pinoy. We really have to make sure that they play fair, they play with respect, and they have good guidance through the coaches that are Upod Keruel Banggoy, Aileen Pedraso. 1 Western Visayas.